Ang dementia ang loss of memory, language, problem-solving kag iban pa nga mga thinking abilities sa pang-adlaw-adlaw nga pangabuhi. Samtang nakaedad, prone na kita sa dementia. Neuro wellness ang tawag sa holistic approach para sa aton nga health nga ang focus amo ang pagpaayo pagid sang function sang brain kag nervous system. Diri na nagasulod ang lifestyle habits, ang stress regulation kag specialized nga therapies para mapaayo ang mental clarity, emotional balance kag physical performance. Diri na nagaisa ang physical kag mental activities nga makahatag kalingawan. Sa Riverside Medical Center, Physical Medicine and Fitness Center, may mga activities nga ginahatag para sa mga pasyente nga mayara sang dementia. So this neuro wellness program of here at Riverside is primarily geared towards demented patients. No, however, anybody who would want to join may do so. No, because it will try to enhance or improve your cognitive state, and then together with your physical wellness as well. So, meaning, hindi mo kailangan may dementia ko para mag-join ko? Yes, not necessarily, but because of it's usually a group session. So together, they can, it will improve your socialization activities, with other patients as well. Target sa sining activities sa mga pasyente nga may dementia pero bangod neuro wellness, pwede man diri ang may mga Parkinson's disease. May games kag activities nga gin-design para ma-improve ang thinking process kag mayara sang physical movement sa activity para samtang nagapaminsar, nagagihuman ang mga pasyente. So sa Physical Medicine and Fitness Center, may ara kitang kada session sang pasyente mabigin kita sa warm-up exercise. So sa warm-up exercise, this includes breathing exercise, seated or mga standing nga mga activities. And then after that, may ara kitang group coordination exercises. So ini siya nga mga activity, may ara kita nga like partner-based nga mga activities para sa ilang ma-promote naton ang social interaction. And then ang mga examples ng activity ta is ang mga parachute activities nga nag-encourage group activities. And then may ara kita cognitive and perceptual ng mga activities. So ini siya at least mga 15 minutes. So ini dala mga like sensory nga mga activities, puzzles. And then lastly, ma-end ang session for cool down exercises. So ini gina-prepare ta naman nga mag-relax na si pasyente. Hindi man ini makapoy nga mga activities, maka-enjoy ang mga pasyente diri. Group activities ang ginapahimo sa mga pasyente kay ining mga may dementia ang dapat hindi madula ang social interaction. Kay isang panahon sa pandemic, may mga pasyente nga may dementia nga naglala ang kondisyon kay kulang sa social interaction. So it has been found out na social interaction really helps you to maintain your or help maintain or improve your cognition. So mas better kaya galing nag-interact gyapon sa tao sa Yes. That's why aside from the neuro wellness program, we also recommend group activities sa mga elderly patients like mahjong, because you talk, you think. Yes. So that's a recommended activity for elderly patients, no, para ang ilang social interaction would not be lost, but at the same time they think about during play. Pero sa panahon sa karon, may mga iban sa aton nga huben pa malipato na. Nakaibalo ka mo bala nga mayara man sang screening para may baluan kung may problema ka na sa memory kag ina ang available na sa Riverside Medical Center. So we already have a screening test here at Riverside. No, in our memory clinic, we have a neurocognitive screening test that is available, which
patients with memory problems could actually avail of. Para naman sa may mga dementia o kung Parkinson's disease, ginagroup ini sila sa 10 kag may mga licensed nga mga PT nga nagka-facilitate sini kag gina-schedule ini para maka-obdanay sila as a group. For example, na-screen or naka-consult na sila kay doktor, and then kung i-refer sa amon, then dira siya namon i-schedule for the group sessions. So ang rehab, so bali i-schedule na sila twice in a week for at least 8 sessions in a month. So after na nga kung may mga referral na kita halin sa kay doc. Yes, oo. Gani importante nga ma-assess anay ang isa ka pasyente kung bala may dementia na siya para ma-enroll siya sa sininga mga activities. May mga bulong na makapahinay sa paglala sa dementia kag may activities nga maka-improve sang ila behavior kag physical activity. Wala labot sa activities para sa may mga dementia, ang Physical Medicine and Fitness Center sa Riverside Medical Center nag-offer man sa pain management, rehabilitation, kag mayara man sang gym nga assisted sang physical therapist. For more inquiries, parte sa siningang mga programs, magtawag lang sa numbers sa inyong screen.